Ang pagtuon subong, isa naton ka kahigayunan nga aton matun-an, aton masalaysay, aton matukiban, kag aton ma-review ang aton nga leksyon sa eskwela sa Batika. Kagini ginadala sa inyo sang Media Ministry sang Central Philippine Adventist College Church diri sa Alegria, Murcia, Negros Occidental, Philippines. Kag sa sini nga aga, ako si Pastor Luisito Tomado, kag ang akon nga partner subong mga kauturan sa sini nga semana, aton ginapasalamatan ang pagbalik ni Pastor Elden Toledo, ang aton nga Vice President for Student Affairs diri sa Central Philippine Adventist College. Mayong adlaw, Pastor Toledo. Mayong adlaw, Pastor. Salamat sa inyong kagayunan nga kita napakig-upod liwat diri sa sining Sabbath School Lesson Review. Yes. Sa bag-o naman, Pastor, nga quarter, katapusan nga quarter sa sining nga tuig. Kag sa hindi pa kita makauturan nakapangamuyo aton Pastor Anay itamiyon ang aton pila ka bilog nga mga kauturan. Kadamo na Pastor sa aton nga sunod kag sa aton nga pagpamaysita sa mga iglesia ilagid ginapasalamatan. Kag sa General Santos pa Pastor. General Santos City sa Dajang o kun ang Dajangas sa Southern Mindanao gina-woke up nila Pastor, ginabutakwan nila sa ilang radyo program. Okay. Yes. So akon ginatamyaw si Sir Shane de la Cruz. Pupod sa mga kauturan nga mga Ilonggo kag bisan pa mga Cebuano dito sa General Santos sa South Cotabato, North Cotabato, sa Marbel kag sa iban pa nga mga syudad sang Southern Mindanao. Gani kag iban pagid Pastor sa Mabini si Brother Octavio, isa sa mga tiguan yes. Dito ko sang naligad nga Sabado Pastor kag ila nga gina pagwa kung kaysa nga dawla pang ilang mga teachers ginapagwa nila ang aton nga That's good. Programa. Sa gihapon ang aton mga tao sa likod sang aton nga kamera sila mga kauturan Engineer Linatan, si Sir Elberay Tapaya, si Sir Ryan Banjula, kag aton student assistants si Rodel Vargas kag si Ruel Largado. Pastor, mga muyo kita sa hindi pa naton talakayon ang aton leksyon 1 sa sining 4th quarter sang tuig 2017. Sige mga utod, magapangamuyo kita. Labing gamhanan, maluluyon kag Dios nga kamunuan sang kaalam kag hibalo. Ang tanan nga pagpasalamat o Dios amon ginapanumbalik sa imo tungod sang dili namon matungkad nga gugma kag kaluoy nga imo Ginoo ginbubo kag ginpasagahay sa amon. Ginoo ang amon karon handom nga amon ini mahantupan ang imong kabubuton nga gin-outline diri sa sining leksyon. Busa Ginoo amon ginaagda ang hamili nga presensya sang balaang espiritu nga maghatag sa amon sing kaalam agud Ginoo nga ini nga pagtuon namon karon mangin kalamutan sa imong atubangan kag makatabang Ginoo nga mangin hamtong kabi sa pagkabuhi Kristohanon kag amon mabatsagan Ginoo ang amon obligasyon bilang isa ka Kristohanon amo ang pagpadayon sang misyon nga ginsugura ni Hesus agud Ginoo nga madamo sang katawhan maaman sa ikaduwa niyong pagbalik. Salamat Ginoo nga ikaw magabendisyon sa tagsa-tagsa ka mga kauturan nga nagapadayon tuon kaupod namon sa imong mga pulong. Pakamayo kami karon ni Pastor Tomado samtang kami magasaysay sang imong mga pulong sa sinigid nga tion sa ngalan ni Hesus. Amen. Amen. Sa hindi pa kita mga kauturan magbasa sa aton nga sadsaran nga teksto. Pastor, adin na kita sa bag-o naton nga leksyon. Ang aton nga leksyon sa English Salvation by Faith Alone. The Book of Romans. Sa libro sang Roma. Gani mga kauturan, aton na ibasahon ang aton sadsaran nga teksto and then we will go into the content sa aton lesson 1 si Apostol Pablo sa Roma. Sige, Pastor. Ang aton pambukas nga teksto mga utod, makita siya sa Roma 1:7 nga nagasaling siya sing una, akon gid pasalamatan ang Ginoo paagi sa kay Ginoong Hesus tungod sa inyo
nga ang inyong pagtuo mawaragwa gid sa bug-os nga kalibutan. Yes. Roma 1, versikulo 8. Yeah. Oo. Mga kauturan, ang isa ka estudyante pastor sa Biblia, kinahanglan gid makabalo siya sang mga whereabouts kag sa mga kamunuan sang kada libro. Exactly. Oo. So in the book of Rome, sa Romans, at least mabala naton pastor, may mga sa journalism may ara 5 ka mga W's and 1 H. Yeah. Oh. Where, sa diin ginsulat, when, saan ginsulat, ano ang ginsulat, what, and then why, anong rason nga nagsulat, who wrote it, and then how it was written. So, hindi lang sa libro sang Roma, bisan sa iban pa nga mga libro. Ini nga mga palamangkutanon, kinanglanon kag manami gid agud to nga ang aton background sa pagtuon sang libro, sang sulatan sa libro, daw may foundation kita. So at least ang aton nga target sa subong trimestry is the book of Romans. So karon si Apostol Pablo ara sa Roma. Gani amo na ang pamangkot, san o nasulat pastor, and then diin nasulat, kag paano nga ginsulat ini, ang why, what is the reason why it was written. Pastor, makahatag ka sang gamay nga background. Sa gamay nga background mga utod, aton gid hibaloon nga ang nagsulat gid si Liwan kundi si San Pablo. And that's already given, pastor. Wala na question. Kag ini siya mga utod ginsulat sang si Pablo didto siya sa duog sang Corinto sa ikatatlo niya nga missionary tour. Okay? Nga nagtiner siya dito at least mga 3 months pastor sa history. Kag ginsulat ini sa winter nga panahon, mga between 57 to 58 AD, siguro do January or December to February probably siya nga muna ang siling sa mga scholars naton. Kag himo ini pastor nga ginsulat niya didto sa Corinto tungod kay may ginadresan siya sa mga tao kanna kay Gaius, Erastus, kag Phoebe nga kabuhi didto sa eastern part sang current. Okay? So during that time, si Pablo nagahimo sa iyang missionary outreach sa Palestine, pero handom giniya nga makadto siya sa Roma. Iya gid handom gi sa Roma nga bisitahan gid niya ang mga kauturan sa Roma based sa iyang nga pagpanalawsaw sang hitabo kay may ara pastor contrasting events kag gina-portray niya nga ang natabo o ginapananaw niya sa unhan nga kung ano ang natabo diri sa Galacia, matabo man sa Roma. Kag amo na nga willing gid siya tani nga magkadto didto. And in fact amo gid ang earnest niya o kun iya gid dako nga handom nga bisitahan gid nga face to face nga makitaan. Okay. So magkauturan amo na ang isa sa background. Kag kung nato naman pastor talakayon ang kontenido, the content of the book of Romans, it is generally speaking about how a person is saved. Yeah, exactly, pastor. Kung paano ang tao maluwas. So do amo gina ang content sang iya because sa imo na hambal may experience siya sa dito sa Galacia. So iya na ginapananaw nga base may tabo diri sa Roma. So that's why iya na gin-emphasize ang righteousness by faith. How a person is saved. That is a universal actually pastor nga question So si Pablo iya gina-stress out ang kaimportante kay may mga perverted nga mga understanding. Tiko nga paghangop sang mga tao na tungod sang kaluwasan. Kag isa pa gid ka punto pastor. Si Pablo nagin-address niya ang specific situation sa Roma. Wala sa kahibalo nga sa panahon nga nag-abot siya ang Reformation, nagamit ang sitwasyon, ang iya content, ang iya nga what is this contention ni Martin Luther. Kag
wala sa kahibalo nga bisan hasta subong we are using his contention, his message sang righteousness by faith. Yeah, eksakto na alone. pastor. Ang iya lang niya, probably ginalan tayo, limited lang only. Oh, ara lang dira. Pero ang long-term effect, waya makitaan nga until today, amo na gali ang basis sang aton understanding sang ginatawag nga salvation o concetoriology, okay? Ang science of salvation, okay? Okay. So, kadto kita pastor sa aton Sunday nga lesson. Ngo ang sulat ni Apostol Pablo. Oh. At least imo nasaysay ni Pastor Toledo mga kauturan nga ginsulat ini ni Pablo most likely dito sa may Greek city of Caesarea, nga malapit sa sa Corinto. Because na-mention niya ang ngalan niya ni Phoebe kag iban pa. So ang mga scholars daw may dako ilang pagsalig nga that was the time Paul wrote the letter. Kag at least sa tapos ang iyang third missionary journey. Kag dayon pastor, amo to nga nagbatyag siya nga base ang mahitabo sa Galacia, mahitabo naman. That's why iya gid ginpaninguan nga makasulat siya sa mga taga Roma. Yeah, I think pastor ang iyang pagpanagupnop. I think that term is ang pagpanagupnop niya. Ang panagupnop niya is actually inspired by the Holy Spirit nga nag-udyok sa iyang magsulat ka in preparation sa kaming nga mga false doctrine ka teaching sang mga Pharisees nga would destroy magaguba sang foundation sang gospel. Oh, that's why sa Monday pastor iya gid handom nga makabisita. Dako gid ang iya nga kadasig nga gusto gid niya nga makita. Kay ti karon niya pastor ang communication do kapos lang. May mga Facebook kita, may mga Instagram. Messenger kita, may Instagram, may Twitter, may email. Sa una ya wala ni nga klase sa mga pribilehyo. Ti ang iya gid gusto is face to face. Nga makakadto gid siya explicar, makawali siya sa mga taga-Roma. Nakabot gid siya pastor sa Roma. Nakalabot gid siya. Ako nakita bla pastor nga subong ato nakitaan with this sophisticated nga gadgets naton. The physical way of communication is losing grip. Nagakatahaw na. Muna bla pastor nga sila nga together alone. You are together but you're alone. Now man maski mag-asawa gani of the night pero wala naga-istoryahan na naga-communicate through text na lang. Text na lang text mo pero tubangan ta ka. Si Paul I think si Paul is a kind of person nga visual siya nga hindi siya contented lang pastor sa writing. Amo na gusto gid ko nga makalabot dira kag makita ta kamo do may physical may vision visually impaired siya. Pero gusto gid niya nga makita nga may ara ba nga interaction sa among the members of church iba gid pastor ang face to face communication. Kaya bisan ano pa ka sophisticated sa aton mga gadgets. There is really something ara gid sa tubangan. This is something pastor nga aton i-revive as a church. Something nga i-revive naton sa church nga may gani kita kami family worship pa kita. It's one way nga ang aton nga kabataan maka-interact dira. Pero after sinagani, isa text na lang, phone na lang, di ba? Kaganami gid pastor Paul being the pastor. Ti subong aton mga pastor. Nami gid ako mabisita. Exactly. Maprihan kita, mapangamuyuan kita, malaygayan kita, mabasahan kita sa Biblia. So, ang presensya sang pastor sa aton pamala is really something. Kagwanting pastor ako natalupangdan sa kay Paul, his desire to visit Rome because deep inside him, makita naton nga he was really a church planter. Kada kadto sa iglesia, hindi abiyaan nga waay ma-establish. Kag mga kauturan, akon bala natin ito pang dandari nga, we exist as a church because of mission. So kung hindi naton pagpadayunon ang ginsuguran ni Ginisos nga mission, the church will never continue to exist. And that's correct. Kanami sinang punto, pastor. So amo na yung mga kauturan nga in the letter of Paul sa akon bala nga reflection pastor nga ano ang aton mahimo
as a church to reach out others. Sa sini mga tao nga ara sa high level sa atong society, how can we reach them? Kay we focus so much diri sa mga less fortunate. We are not discrediting. Wala ta mas lagi na baliwala. Oo. Pero tani Kung mabalance. Mabalance. Kaya kung isa, hindi balanse. Yeah, hindi balanse, yeah. Dako ang atong focus sa mga tao nga daw medyo hindi gid kayo alta sosyudad. Nabayaan ta diri ang mga tao nga medyo not necessarily nga dalagko but at least isa man sa mga influensyado nga kung sila ang madala they can influence mo. Kay dito ko sa isa sa Capitol Hills na naligad nga sa Sabado Pastor. Ang akong gin-stress out to sa ilas. Ko, why not work sa mga asyendero? Kaya kung maka-work kita sa asyendero, makonvert ang asyendero, mas mahapos ining nag-aobra sa asyenda. Kaya kung unahon mo na sa asyenda dire, kag hindi mapasugot ang asyendero, wag tang yapon sa pagtuo ang mga kautoran. So, Paul is very, very eager to plant churches, mga kauturan. Even though, Pastor, nga ang Roma, hindi gid man ta sigurado, bisan ang mga scholars, nga si Pablo gid among tanom. It's either si Pablo, si Pedro, or isa sa mga lay workers. But at least, ang punto na to is that Rome has been founded. Kag may iglesia kita, kag nabisitahan ni Pablo, iya nawalihan, nakita iyang damo ng mga nagbalaton sang kamatuoran. And then nabayaan niya, and this is now iya kutob, iya nga panagupnop nga nahadukan siya nga what happened to the other churches, specifically ang Galacia, may tabo sa Roma. Paul has no intention of staying in Rome. Nga dito gid siya mag-star for life. At least ang iya lang nga makakadto siya as what we have discussed, nga makakita siya sa mga kauturan face to face. Kaya iya pagit pastor intention nga iwaragwagid si Ginisos sa mga luog nga way pagid nabatian sa gospel. And he was aiming to go to Spain. To Spain. And that's the point. Kag gamiton niya ang Roma. Kay siguro damo sa mga dagko nga mga tao sa Roma nga makagather siya sang fund, sang pundo nga makadulong sa iya dito sa Spain. Pastor, nakakadto gid si Pablo, nakabisita gid siya sa Roma. Nakakadto gid siya sa Roma, mga kauturan, not intended nga as he expected. Pero nagkadto siya dito, nadakalabot siya. With grand entrance. Nga may ara siya, pastor, nga tawag, nga ginpusasan siya. Bilang isa ka, not a missionary anymore, a free missionary, but nagkadto siya dito, mga kauturan, kay tungod nga napreso siya as prisoner. Pero blessing in disguise gyapon, pastor. Blessing in disguise kay ang Philippians chapter 1:14 pastor naghambal siya nga tungod sang iya nga pagkapreso, madamo nga mga tao ang na-inspire sa pagwaragwag sang gospel sa maayong balita sa wala sing kahadlok. Kay di nakita nila ang role model mo nga si Pablo persistent kid siya nga maski anuman ang circumstansya nga nagabugko sa iya, ang pagkapriso, ang iya nga visually impaired, pero ay nagpugong sa iya nga maski ato siya dito sa royal court. But he has that zeal. May ara sa gyapon nga kaisog kag kainit sa buluhaton sa Ginoo nga maski panghari gani, iya gani nga ginwalihan kag anong hambal sang hari. Almost thou persuaded me. Lapit na lang gid niya nga ma-convince. Amoy ni ang katahom sa kabuhi ni Pablo nga role model nato. Kag pastor ang isa pa punto, this is already after the third missionary journey. Kadto sa dito. Pero ang isa ka punto nga ang Dios kabalo gid mag-turn sang negative into positive. You see, Paul was expecting perhaps nga magabalik siya sa Roma with grand entrance. Nga may freedom siya, he has all the people with him, only to discover nga nakabalik sa Roma pero may posas. May posas siya. Pero ang iya nga pagkaposas, pastor, attracted a lot of people as well. Kay madamo sang tao nga na-intriga mo. May na si Pablo amuni na priso nga ari sa nga amuni siya. So people were even curious. And that's ang Ginoo nagahimo sang negative into a positive
way of approaching the gospel. Yeah, you mentioned, Pastor Blang, kung kaisa, sometimes we expect something Yeah. nga matabo suno sa aton Yeah, gidya nga ginapanguna-una Oo. kag ginapaabot. But sometimes God has another way. sometimes it appears contrary to what Yeah. our expectation. Pero amo na gyapon nga ang Ginoo maka-turn sina Yes, kabalo gid yang Ginoo mag-take advantage sang mga hindi kinaandan nga pamaagi. Yes. to serve its purpose Yeah. nga mawali gyapon kag makalabot ang Kag isa pag ang isa sa akong inambal pastor nga tungod sa iyang pagkapriso daw na intriga ang mga damo Yeah. ng mga tao. And then luwas sa intriga ang mga kauturan, ang mga santo sa sunod naton Yeah. nga sa Wednesday Yeah. ang mga balaan. Nga ang mga balaan, ang mga tumulo, the believers in Rome daw na encourage even though nag-abot si Pablo as a prisoner, but at least ang courage ni Pablo nag-contaminate sa ila Yeah. to have also the same courage. Kay kung wala si Pablo na priso, wala siya katubang sa kay Caesar. Yeah, exactly. Yeah. Kung may free lang siya, wala siya oportunidad sa pag-reach out kay Caesar, sa emperador. Amo na pastor gin-allow sang Ginoo nga mapreso siya In para nga order. malabot ini. Yeah. Kay kun free lang siya, Yes. wala siya sang access. Wala siya sang Hindi siya maka-appeal. Hindi siya. Kag the only person nga makahatag sang justice kag makahatag sang verdict o sentensya sang iya ginapangayo as Yep. Roman citizen, Yep. ang hari lang gid. Ang hari lang gid. Yeah. Kag with all the senators Yeah. around. Na po Yeah, gapamati. Kag dara ang diskurso, perte ang diskurso. So, nalabot ang ining mga Mga tao nga yara sa mataas nga lintang sang Yes, susudan. okay. Okay, so Pastor adto kita sa Wednesday Aha. ang mga balaan sa Roma. Ano ni Pastor ang punto nga aton makuha diri? Yeah, magsiling kita mga kauturan nga balaan ginpain para sa pinasahi nga katuyuan. Yes. Amo gina ang essence, pastor. Yeah. Kag bilang Kristohanon mga kauturan, kita ginpili sang Dios nga mangin pagpakamaayo sa makatawhan sa palibot. So, bilang nga pinili sang Dios ang aton nga pagsinalayo kinahanglan gid mangin in conformity diri sa gospel mga kauturan agod ang tao makakita sang aton Yeah. nga pagkapinasahi. Yeah. Okay. Kag ang kahulugan pastor no sa aton nga simple nga lengguwahe Aha. balaan. Balaan. Pero sa kalibutanhon nga mga terminology is santos. Santos, yeah. Oo, ang mga santos. Ang mga santos pastor sa ibang nato nga konsepto ang santos patay na ginahimuan na lang revolto. Yeah, Oo. exactly. But biblically ang santos mga kauturan o kung ang mga balaan are living people. Yeah. Oo. Amo iyang ginahambal sa Biblia nga ang mga santos are living people. Yeah. The dead are not anymore saints. Yes. They will become saints, mabanhaw sila kag Pero right now may mga balaan, may mga santos sa sulod sa iglesia. Yeah, ini ginakita na pastor nga it is God's declaration nga mga santos ini. Yeah. Pero ang iba niya nga patay na ginhimo nga santos, it's in the church. It's a man's declaration na sila santos. Pero iniya, ang buhiya, it is not man. Ako, pastor, hindi ko yan makasiling-siling mga santos ka. But in the eyes of God, santos ikaw. You are chosen, isa sa mga kahulugan sa balaan is pinili kita sa Ginoo. Exactly. Yes. So, isa na. And then, ang ikadua is that ang mga santos sa Griego nga term, pastor, is hagoy. Literally means holy one. Yeah. Or dedicated one. Dedicated. Yes. So, amo na siya. Even though nga ang santos, hindi gina sila pa perfecto subong because they have to go the process of sanctification, a daily righteousness. But at least, kabalo kita nga amo na gin-address ni Pablo nga ang mga balaan sa Roma. Yeah. To sino dito mga balaan sa Roma are the struggling Saints. believers, saints sang Roma nga si Pablo gani nahadlukan pa nga basi maagaw sila sang kaaway. But yet gin-address sila ni Pablo nga mga santos. Sa iglesia sang Roma. Mga utod, gintawag kita sang Ginoo nga santos.
Pero along with that being set aside, there is a corresponding responsibility. And we have the purpose, may katuyuan kita makuturan, amo ang pagpakilala sang Dios nga aton ginalagad, nga nagdeklarar sa aton nga kita mga santos kang iya. Oo. Okay. So, sa aton Thursday, Pastor, believers in Rome, mga tumuluo Dito sa Roma. sa Roma. Yes. As what we have said, nga wala gid ang mga scholars daw hindi gid makapatod kung sino ang founder sa Roma. Yeah. But at least ang punto diri nga nakita ni Pablo ang pagka-zealous, ang pagkamatutom sa mga kauturan sa iglesia sa Roma. Yep. Ako rin nakitaan, Pastor, nga ang mga taga-Roma nga Kristiyan, mga unique nga man. Okay. They have these attributes in Islam, mga tao nga napunan sang kaayuhan. Kung magsiling, Pastor, ako maayo, ideklara ko akong kagalingon nga maayo, self-centered. People will not believe. Yep. Pero kung iban nga tao, maghambal nga, maayo ka gid. Maayo gina siya. Labi na gid ko nang imo nga membro sa imo panimalay. And Paul, nagtestify siya. Under the inspiration of the Holy Spirit, nga ining nga mga tao sa Roma, mga maayo nga mga tao, napunan sila sang ihibalo. Yes. Full of goodness, filled with all knowledge, and then able to admonish or to teach one another. Yep. So, amo na ang iyang nga description sa mga balaan. Kag nato nakitaan, Pastor, amo ni ang manifestation sang matudtuon nga linuwas kag naluwas nga mga tao gikan sa sala, napunan sila sang himaya sang Ginoo hinigugma nga mga kauturan. Yeah. So, mga kauturan ang punto, Pastor. Wala pa gid kadto sa doktrina ni Pablo. At least sa aton subong nga leksyon uno is the background. Nga ang nagsulat si Pablo, kag sino ang nagsulat, paano yang ginsulat, and then saan-o yang ginsulat, kag ano ang rason nga iya ginsulat. So, sa sunod naton nga sinimana, at least dira na ta magsulod na nga ang nagsulat si Pablo. And then sa aton nga introduction kay na nga at least mabalanta nga ang content sang aton nga sang Roma, generally the central point is righteousness by faith. Isa pa gid, Pastor, ka reflection ako nakita dere sa believers in Rome, nga may mga tao nga nagatuo nga masantos ka kung isip para mo imo kagalingon nga magpuyo ka sa secluded area. But sa context, sa konteksto nga ginsulat ni San Pablo, makita naton nga ang pagkabalaan gali is symbiotic relationship. Kay sila nga diri able to admonish one another. Hindi gali ipagseparar imo kagalingon. So kung isiparar gali nimo imo kagalingon kag mag-declare ka nga ikaw santos, it's not God's purpose gali nga magseparar. So it should be nga magmingle ka sa mga fellow Christians to encourage sa encourage sa ila kag sa paglaygay sa ila, to inspire sa ila sang ibong natukiban nga mga butang diri sa Biblia. Then your relationship, ang imo nga vertical kag horizontal relationship, magaling Pastor. Nga ara ka in the midst of people, hindi kay you will be separated. Nga magmimitanyo ka. Magmimitanyo ka, nga hindi ka gusto nga matandog ka. Wala ka mensahe, Pastor, because nobody can see you. But ang punto ni Pablo nga able to admonish sa paglaygay, maayo sa paglaygay, because they are there. They have experienced what the people have experienced. A good counselor is an individual who have experience. Kay sa nito ko, Pastor, sa Thailand, sa July, nagkadto ko sa Thailand, nag-visit ko dito sa university sa mga monk. And we made an interview sa mga monk. Actually nga, hindi kami mag-come closer sa babae kay makasala kami. So they are trying to separate themselves. And in fact, sila niya, kung makasala kami gani, kadto kami sa forest, kag dito mag-meditate. Ginasipara nila yung galingon sa kadamaan, kay they are thinking this is the way nga makaangkon sila sang pagkabalaan. But again, ang pagkabalaan, hindi naton makuotan masiparar
sa kadamaan. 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 Okay. Okay, so mga kauturan, that's our lesson, Pastor. Yeah. Mga utod, aton pagini dugangan kay ang punto ni Pablo, how a person is saved. Yeah. So amo gina siya. So starting next week mga kauturan, dira na kita, Pastor, Yeah. magasulod sa theology kag sa mga doktrina nga punto ni Pablo. Kay ti sa aton ginhambal, Pastor, nahadlok si Pablo. Yeah. Nga ang circumcision himuon Yeah. naman sa mga taga-Roma as a way for salvation. Yeah. Kay ti mga kauturan, kay balo kita nga si Pablo nag-emphasize nga ang kaluwasan hindi lamang sa mga Hudiyo nga pinili sang Ginoo, but ang kaluwasan naglabot na sa mga Hintil. Yung mga gitawag, Pastor Blang, nga syncretism. Yep. Yeah, gina-combine naton ang truth and error. Yes. Kag basilin naton nga amo gini ang ginhambal sa Biblia, but in reality gali it's a mixture of Yes. truth and evil. Yes. Mga kauturan, wala ginamon siguro mahatag sa inyo ang tanan gid nga punto sa aton leksyon. But at least kadako sang background, mga major points, Pastor, ato na emphasize. Exactly. Kag that would be enough mo mga kauturan nga magpadayon kita sa pagtuon that tunan nyo gid mismo sa inyong kaugalingon. Ang amon mga kauturan is just helping you. Kag labi na gid sa panahon sang Sabbath school, mga tigulang sa iglesia, mga Sabbath school teachers, at least nakabulig kami sa inyo kag may mga punto kita nga ihatag naton sa aton mga estudyante sa eskwela sa Vatican. Mga muyo kita mga kauturan. Maluluyon kag langiton namon nga Amay, salamat gid nga ikaw upod namon kag ang leksyon uno sining katapusan nga quarter sang tuig 2017. Kabay pa Ginoo nga ang gamay nga background foundation sang libro sang mga taga-Roma amon na saysay kag amoy ni ang mga dulong sa amon sa paghusisa pagid sang tulid sa sunod nga mga sinimana. Salamat gid nga ikaw upod namon amon ginadayaw ang imong ngalan kag ginapasalamatan ang ministry sang Balaan nga Espiritu Santo. Sa ngalan ni Jesus nga amon manunobos. Amen.